Isa naman kahubog nga driver sang motor ang nadisgrasya sa makabunggo ini sa salakyan nga nagaparking sa kilid sang dalan sa Mandurriao, siyudad sang Iloilo. Nakatutok, Rojimar Sukaldito. Di buenas kun makabig ang nangin sitwasyon ni Raul Calambro sang banwa sang Uton, Iloilo. Matapos nga madisgrasya alas 6:30 kagabi sa Guzman Hisena, Mandurriao, siyudad sang Iloilo. Nakaangkon sang pila sa ulo kag mga gasgas sa iban pagid nga porsyon sang lawas ang biktima sang makabunggo sa nakaparada nga salakyan. Aminado ang biktima nga nakainom samtang nga nagamaneho sang motorsiklo halin sa Hibawan Sur, Mandurriao pakadto sa plaza sang Mandurriao. Ay, tabo ko lang ito, siyempre tumban ako mo. Oo, nakainom ka? Timing gito. Sa traffic investigation, nagagwa nga nagasunod ang biktima sa wing van nga ginamaneho ni Jerry Francisco sang Boulevard Molo. Wala madiparahan sang biktima ang nakaparada nga salakyan sang hana na nga mag-overtake sa wing van. Nagtabog pagid ini kag nakabunggo sa wing van. Pag igaw ya sa auto, ang iya mo pang bumanda sa Kilit? kilid sang truck. Nagapasalamat naman ang driver sang truck nga wala malasak sang iya salakyan si Calambro kag ginpasalig nga hindi pagpalagyuhan ang biktima. Alang-alang sa bumunggo sa ulo. Oo. Nagbanda sa pakaduli sa ako. Oo, mayo lang na kay watch sa mulod sa medalom sang imong ginadriban. Sa may dalong, punod-sunod sa daan, nalapakan sa daan. Rojimar Sukaldito para sa One Western Visayas.